ang inyong news team. Sa mga headlines sa mga balita lokal. Bacolod wala sang pagbago sa ipatuman nga pulisa kasunod sang pagpalawig sang alert level 1. Mga kapulisan sang station number 9 nagapabilin nga aktibo kag alerto kasunod sang pagdagsa sa mga bisita sa mga resort sa barangay Punta Taytay. Sa mga balita national, Presidente Duterte nagpasalig sang bag-o nga balaya sa mga nabiktima sang bagyo Agaton. Tatlo ka mga presidentiable nagpahayag nga hindi mag-isol sa kandidatura. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon. Maayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Abril 17, tuig 2022. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz kag karon sa detalye sang balita sa lakat sang panahon. Ang northeasterly surface wind flow among nag-aapekto sa extreme northern Luzon. Sa pinakauling nga weather forecast sa Negros Occidental Command Center, ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag Bacolod City, ang maki-eksperyensya sa magan-umon tubtob magan-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguo bangod sang localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan nga pagbayos ang hangin, gikan naman na aminhan na siglangan ang mabatsagan sa bilog nga isla sang Negros kag ang baybayon na mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod nga may average height nga 0.6 tubtob 2.1 meters. Ang temperatura mabatsagan sa 25 tubtob 30 degrees Celsius. Ang adlaw ginalauman magabutlak na alas 5:32 sang aga buwas nga adlaw kag magasumtubod naman alas 6:10 ang takna sa hapon. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:56 sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Liwat naka-record sang zero COVID-19 cases ang case ang sulad sa Bacolod kahapon nga adlaw Sabado, Abril 16. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ini kaapat nga tion nga wala sang kaso sa COVID-19 nga na-report sa isa ka adlaw sa Bacolod subong nga tuig 2022. Una sa atong Pebrero 21 sunod sang Marso 12 kag 14. Base sa press release sang syudad, ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Lorandia, ininalambot sang syudad bangod sa padayon nga pagsunod sang publiko sa minimum health protocol, apisar nga ginpadubo ang syudad sa alert level 1 status. Ginatagan man sang pagkilala ni Lorandia ang padayon nga COVID-19 vaccination sa Emergency Operations Center kag COVID Vaccine Council. Kasunod nga nagadamo na ang nagabaton sang booster shots bilang dugang kaproteksyon batok sa COVID-19. Wala sang mga pagbag-o sa pulisang ginapatuman sang syudad sa Bacolod sa kasunod nga ginpalawig ang pagpatuman sang alert level 1. Si Mayor Bing Lorandia ang damlag lang nag-issue sa Executive Order number 17 nga nagapalawig sang alert level 1 tubtob Abril 30 tuig 2022. Ini ang katatlong nga tion nga Bacolod ang mayara sang pinakadubong alert level system kasunod nga napabilin sang syudad ang pagrubo sang COVID-19 cases. Base sa Executive Order sang alkalde, magapabilin na pagpatuman sang sadto gin-issue nga Executive Order number 10 kag 13. Bangod sini nagapabilin sa gihapon ang curfew sa syudad umpisa alas 12 sang tuhang gabi tubtob alas 4 sang kagahon kag wala naman sang liquor ban. Rinibo ka mga persona ang nagdagsa sa mga beaches sa Barangay Punta Taytay, syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, kadungan sa Domingo sang pagkabanhaw subong nga adlaw, Abril 17, 2022. Sa entrance pa lamang sa barangay, may eksperyensya na ang problema sa trapiko bagod sa kadamuon sa mga taho nga luyang magsulod sa mga beaches. Apang ini ang nagiyahan naman sang gidesignar nga mga traffic enforcers. Antes mag-udto puno kag halos wala na sa bakante nga mga cottages gani kadamaan sa mga nagbisita ang nagpahamtang na lamang sa
ang tent kag lamesa sa mga bakante nga lugar. Ang barangay Pumunta Taytay mong ginakilala bilang summer capital sa Bacolod, bagon sa madamo nga mga beaches nga masamig na bisitahan labi na sa selebrasyon sang fiesta ni San Juan de Bautista kadabulan sang Hunyo kag Easter Sunday. Abril 4, 2021 nga selebrasyon sa Domingo sang pagkabanhaw ginpasira ang tanan nga beaches kag resort sa Bacolod bilang preventive measures sa COVID-19. Nagapabilin nga alerto mga kapulisan kasunod sa pagdagsa sa mga pumuluyo nga nagapadulong sa Tagsa Kama Beach Resort sa barangay Punta Taytay, syudad sang Bacolod. Subong nga Domingo nga adlaw o kunang Domingo sang pagkabanhaw. Sunod kay Police Major Junji Liba, hepe sang Police Station number 9, iyagin isa ang mga kapulisan, barangay tanod kag traffic enforcer sa tuyo nga mamintinar kag mapasiguro ang katawhayan sa lugar. Ginpamtang man sa Beach Resort ang Police Assistance Desk kag ginmanduan man ni Liba ang iya mga police beat patrollers nga maglibot sa mga dalanon kapag matawang nga lugar sa among nga barangay. Sa karon wala sang may na-report nga may insidente sa among nga barangay. Mas ginpahugot pa sang police station 9 ang security control matapos magpadulong ang pila ka mga kandidato sa eleksyon sa mga beaches agod magpangampanya. Sa mga police report, dugoon sang masapuan sang utod kag isa na kapatay ang magulang sa isa ka barangay sa syudad sang Victorias, Negros Occidental. Ang ngalan kag lugar sang biktima ang nga gintago sang Aksyon Radyo Bacolod apang ini nagaedad sang 60 anyos kag may asawa. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, hepe sang Victorias City PNP, na supresa na lamang ang utod sa pabukas ng suga sa iya balay nga may madamo ang nga pilas ang biktima kag may kutsilyo sa tupad sini. Dugang pa ni Fajardo ang biktima nagikog paagi sa pagbuno sang iya kaugalingon. Ang biktima ang ginpahayag nga nagaanto sang depresyon. Patay ang isa ka mangunguma sa kini naigo sang iya kaugalingon nga armas dotang sa sitio Paypay, barangay Kalapi, Banwa sang Hinigaran, probinsya sang Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala naman kay Bueno Santa Ana, legal ang edad, nagapuyo sa among lugar samtang ang sospetsado ginkilala kay Lodel Saligan, 38 anyos, nagapuyo sa barangay Pilara sa amuman nga Banwa. Sunod kay Police Captain Ryan Belisario, hepe sa Hinigaran PNP, samtang nagapreparar sang kaadlawan ng isa ka pamilya, ang biktima naghimo sang iskandalo kagintambagan ini sang sospetsado. Dugang pa ni Belisario samtang nagadumugay Sunday Santa Ana kag Saligan, ang biktima nagbunot sang 357 nga revolver kag aksidente ini nga naglupok unay sa iya kaugalingon rason sang iya ginkamatay. Ang sospetsado preso na apang may areglo nga natabo sa pamilya sang biktima kag sang sospetsado. Gintadtad sang labo ang isa ka soltero sa Zone 12, Sitio Sangke, Barangay Bakuyangan, Banwa sang Hinubaan, probinsya sang Negros Occidental. Ang biktima ginkilala kay Rene Cano, 32 anyos, samtang ang sospetsado ginkilala naman kay Jerry Del Carmen, 26 ang edad, may live-in partner, kag nagapuyo sa Zone 11 sa amuman nga barangay. Nagwa sa investigasyon sa Hinubaan PNP nga si Cano kag Del Carmen subong man ang apat panila kaabyan upod nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon. Nagduda si Del Carmen nga may gusto si Cano sa iya ka live-in partner, rason nga nagselos o kon nanghimon ini kag ginbantayan sini pagpauli ang biktima kag ginlabo tubtob mautod ang ulo sa lawasa. Gilay naman nga nadakpan ang sospetsado sa likod sang krimen. Patay ang isa ka 29 anyos nga lalaki sa inigin labo sa Proksaging, Barangay Mansablay, Banwa sang Isabela, probinsya sang Negros Occidental. Ang napatay ginkilala kay nga si Jojo Gonzaga, may asawa, nagapuyo sa Barangay 9, samtang ang sospetsado ginkilala naman kay Fernando Nanar, 32 anyos, nagapuyo sa Barangay Mansablay, tanan sa amo nga Banwa. Sa pagpangusisa sang Isabela PNP of the nga nagainom sa makahulubog ilimnon sa de Gonzaga kag Nanar, sa ang biktima nagdesisyon nga magpauli. Nakita na lang ni Nanar nga si Gonzaga may bitbit na binangon padulong sa epuluyan kag luyag patyon ang asawa sini. Ginsugata ini sang sospetsado ang biktima kag ginistoryahan agud magkalma apang nagluntad pang ginamos sang duha. Nagpuli ang sospetsado kung magkuha sang ispading kag sang pagbalik sinigin labo ang biktima sa ulo tubtob mapatay. Nadakpa naman sa otoridad ng sospetsado kag na-recover man ang ispading nga gingamit sa krimen.
Nakaangkon sa pila sa tiyan ang isa ka mangunguma sa inigin buno sang kaangay niya nga mangunguma sa Purok 1 Barangay Bantayan, Syudad sang Kabangkalan. Nakilalang biktima nga si Albert Locsin, 42 anyos, may asawa. Samtang ang sospetsado ginkilala naman kay Marlon Prohimon, 23 anyos, soltero, tanan nagapuyo sa among nga lugar. Sunod sa investigasyon sang Kabangkalan PNP, upod nga nagainom asang makalubog nga limnon ang duha sa balay ni Prohimon sang ang biktima nag-anaakig matapos ginahugan nga gingkwa sini ang lighter sang sospetsado. Naglakad ang biktima sa pagkuha sang binangon kag pagbalik sini gilayon siya ginbuno sang sospetsado sana palang ining magsulod sa pertahan sang Puloy-ana. Ang sospetsado voluntaryo nga nagsungka sa barangay kag turn over sa mga otoridad. Pila sa ulo kang likod na angkon sang isa ka maisog nga lalaki sa inigin labo sa Purok 1, Sitio Doldol, Barangay Gilungan, Banwas sang Kawayan, probinsya sang Negros Occidental. Ang biktima ginkilala kay Roel Tuling, 37 anyos, may asawa. Sa mga sospetsado ginkilala naman kay Jomari Babor, 30 anyos, may asawa, tanan nagapuyo sa amuman nga barangay. Base sa investigasyon sang Kawayan PNP, ang biktima nakainom kag ginhangkat sang inaway ang sospetsado. Nairitar ang sospetsado kag gidabo ang biktima nga karon ginabulong sa ospital. Ang sospetsado ang ginaduman nga nagpalagyo matapos ang krimen. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:04 sa mga balita nasyonal. Presidente Duterte nagpasalig sang bag-ong balay sa mga nabiktima sang Bagyo Agaton. Tatlo ka mga presidentiables nagpahayag nga hindi mag-isol sa kandidatura. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Once upon a time, ay nanay. Naglabas ang brief. The end. May isa pagid ka nanay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami ginagawan nga apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga passing para nga nag-traffic dito or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kayo ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kayo ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang Action Radio Philippine Standard Time, las 6:18 sa detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal. Nagpasalig si Presidente Rodrigo Duterte nga hatagan sa bago nga puloy-an ang ginatos ka pamilya nga naguba ang puloy-an bangod sa Bagyo Agaton. Ginpayag sang Presidente nga magapangitang gobyerno sang duta para mangin relocation sa mga pamilya nga nadulaan sa puloy-an bangod sa landslide. Pero aminado si Duterte nga mangin malawig ang proseso magluwas na lamang kung may magluntad nga milagro. Sunod diri halos wala na sang duta nga nabilin bangod tanan may nagapanag-iya na. Sunod pa kay Duterte kung wala na sa makuha nga duta pagagamiton sa gobyerno ang poder nga eminent domain. But silingon may poder ang gobyerno nga mahimo baklon gikan sa pribado nga nagapanag-iya sang duta ang isa ka propiedad agod magamit sa isa ka proyekto. Nagsaka na sa 172 ang death toll o kung napatay bangod sa nagluntad nga landslide kag pagbaha nga gintuga ni Bagyo Agaton. Sunod sa situation report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, 156 sa mga na-report ang napatay gikan sa Eastern Visayas. Sa Eastern Visayas naglaslas ang tuman kamaskog ang bagyo nga nagtugas sa pagbaha kag pagkatipag sang duta. Dugang pawala naman sa na-report nga pilason bangod sang bagyo kag 110 walo naman ang na-report nga pilason bangod sang bagyo kag 110 ang nagapabilin nga missing. Sa karon 207,572 ka mga individual ang nagapabilin sa 909 ka mga evacuation center. 16 ka mga syudad kag banwa sa pungsod Pilipinas ang ginpaidalom sa state of calamity bangod sang halit nga gituga ni Bagyo Agaton. Bangod man sinigid na uman nga mas madasig nga ang pagpagwa sang pondo sa mga lugar nga ginpaidalom sa state of calamity. Dugang pa 67 ka mga local government units ang nadulaan sang linya sang kuryente kag 12 pa lamang diri ang nabalik sa mga power suppliers. Sa record sang National Disaster Risk Reduction and Management Council, naglambot sa 249.8 milyones pesos ang halit nga gintugan ni Bagyo Agaton sa agrikultura kag 6.9 milyones pesos samahan sa infrastruktura. Ginpayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga dako ang kinalain sang kampanya sang iya administrasyon kontra illegal nga droga kag kriminalidad kung ikomparar kay Russian President Vladimir Putin. Sunod kay Duterte ginpatay o kung ginapatay ni Putin o kung ni Putin ang tanan nga bisan pa bata, babayi o kontigulang. Samtang sunod naman kay Duterte, kriminal kag mga drogistang ginapamatay sini. Nang payagman ng Presidente nga dapat tapuso na ang away kontra sa illegal nga droga kag komunista. Sa opisyal nga tali sang drug war deaths sa Pilipinas, naglambot na ini sa 6,000 sa piyak nga ginaligal sa mga right groups nga mas mataas pa diri ang matuod nga numero. Nagalaon naman si Presidente Rodrigo Duterte nga mas mangin maayo ang masunod nga administrasyon sa tanan nga aspeto. Sunod kay Duterte, hindi siya sa gihapon mag-endorso ang kandidato sa pagka-presidente. Ginpayag man ni Duterte nga naghimos ang tikang ang iya administrasyon nga magpakig-angot sa mga rebelde apan napaslawan ini matapos niya ginlaslasan ang mga komunista nga hindi sincero sa programa. Sang tuig 2020 gindeklara ni Duterte nga wala na sang patigayunon nga ceasefire sa tungasong gobyerno kag Communist Party of the Philippines New People's Army tubtob nga matapos ang iya nga termino. Ginpatagman sa presidente nga mga kriminal lamang ang target sang iya kampanya kontra illegal nga droga. Sa iban pa nga balita national, ginpayag sang tatlo ka mga lalaki nga nagapapili bilang presidente sa Mayo 9, 2022 nga piniliay nga hindi sila mag-atras sa piyak sang panawagan sang pila ka mga sektor nga mag-withdraw. Kasunod nga base sa mga survey, Sunday Vice President Leni Robredo kag anay Senador Ferdinand Marcos Jr. ang mainit nga naga-engkwentro hanay. Sa press conference ginpatigayan sa Manila Peninsula Hotel, ginpampermahan nanday Senador Ping Lacson, Manila Mayor Isko Moreno kag anay Defense Secretary
Norberto Gonzales ang joint statement sang pag-isa. Sunod kay Moreno, natala naman kung tali magperma sang statement si Senador Manny Pacquiao apang wala ini makaabot sa venue. Sunod naman kay Lacson, ang campus ng isa ka presidential candidate ang naghingyo sa ila nga mag-withdraw sang kandidatura para sa maabot nga piniliaya. Ginaligar man ni Lacson nga may plano pangakuwaon ang ila mga taga-suporta. Madumduman antes ang ginpatigan nga press conference. Una nga nag-resign bilang presidente sang Partido Reforma si Lacson matapos ginanunsyo sang grupo nga ila pagasuportahan ang kandidatura ni Robredo sa pagka-presidente. Samtang siningabulan sang Abril, nagsilos ang suporta kay Robredo ang Ikaw Muna Pilipinas matapos ginpayag si Robredo ang mas may dako nga tsansa nga magdaoga. Ang Ikaw Muna Pilipinas ang una nga nagduso kay Moreno nga magpapili sa pagka-presidente. Dugang pa pila ka mga volunteer groups gikan sa Luzon, Visayas kag Mindanao ang una nagpahayag sa suporta kay Moreno ang nagasuporta na subong sa kandidatura ni Robredo. Ginbolgad ni presidential candidate Ping Lacson nga una niya gintanyag sa kampo ni presidential candidate Leni Robredo ang Robredo Soto tandem apang wala ininila ginbaton. Sunod kay Lacson sang wala pa siya makadesisyon nga magpapili, gintanyag na niya kay Robredo nga makatandem sa Senate President kag Vice Presidential candidate Tito Soto III. Sunod kay Lacson sa karon ginbalikan sa kampo ni Robredo ang nasambit nga tanyag apang wala na siya magpasugot bangod madamo na siya sang nakasugilanon. Sunod pa kay Lacson wala siya kuntani subong nagpapili sa pagka-presidente kung ginbaton ni Robredo ang tanyag. Samtang nagkapanawagan naman si Lacson nga hindi magpati sa mga kuno-kuno nga may mag-withdraw sa ila agud suporta ng kandidatura ni Vice President Leni Robredo. Magatutok sa kampanya ang kampo ni Vice President Leni Robredo sa iya kandidatura bilang presidente sa maabot nga May 9, 2022 nga piniliaya. Sa official statement ni Attorney Barry Gutierrez, spokesperson ni Robredo, ginpayag sini nga magapadayon si Robredo sa pagpakilala sa publiko kag pagpabalo nga ang kadalag-an ni Robredo ang maabot nga eleksyon ang kadalag-an sang tanan nga Pilipino. Dugang pa ni Gutierrez sa nabiling nga 3 ka semana yara ang momentum sa People's Campaign ni Robredo kag nagkapakita sang klaro kung sino ang masaligan sang publiko kag bagabatohon sa maabot nga eleksyon. Nagapati man ang kampo ni Robredo nga humalin sa sugod sang kampanya, desisyon sang kandidato kung magapadayon sa kandidatura hasta sa katapusan. Dugang paginpayag man sang kampo ni Robredo nga desisyon man sang kandidato kung nagpati sa survey sa kadamuon sa nagatambong sa mga rally, endorsements o kung sa pila ka mga sa isang pagpakita sang suporta. Madumduman, nagpadayon sang press conference ang 3 ka mga presidential candidate kag ginaligar nga giningyo sila sang kampo ni Robredo nga mag-withdraw sang kandidatura. Sa pinakauli nga balita national, gininganyo sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ang publiko, partikular na mga botante nga mangin mainalamon sa ilang pilion nga mamuno sa pungsod para sa nagahilapit ng eleksyon sa Mayo 9. Sa homily ni CBCP President Bishop Pablo Virgilio David sa Mass of the Lord's Last Supper sa Caloocan Cathedral, ginpandaman niya ang publiko nga mangin mahinalungon sa mga tao nga nagaasta nga Diyos sa tion nga makuha sang mga ini ang posisyon kag poder nga ila ginahandoma. Ginpandaman man ni Bishop David ang mga amo nga sa isang tao ang dako posibilidad nga mabuang sa poder, rason kung nga asar ang inihampangan sang demonyo. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26. Happy birthday kay Police Major Wilfredo Binoman Jr., ang Chief of Police ng Valladolid PNP. Happy birthday man kay Ate Mila, kag kay belated happy birthday kay Mika. Malipat po ko sa ngalan na. Mayong gabi kay Sir Alex Fuentes, Daisy Santuyo, good evening as well. Mayong gabi man kay Ana Sinoro, Ma'am Ana, good evening, happy Easter gali sa tatanang mga kaaksyon. Good evening. Mayong gabi dara sa kay Evelyn Nepomuceno, Bebe Gregorio Yulo, kag kay Ray Flores Baryoga, and Athea Kim Erimana, Ma'am Homa Lumina, good evening as well. Happy Easter sa tatanang mga kaaksyon. Kag inyo nabatian na nagapanguna ng mga balita lokal kag national. Dari sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Abril 17, tuig 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa lewat akong inyo nga tagbalita, Aksyon John Diaz. Nga nagasiling mga kaaksyon suriin ka man sa Pinas. Laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo
Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon!